Plano sa karon nga paimbestigaran ni Committee on Games and Amusement Chair Councilor Romel Doron ang isyu sa ginaligar pustahan ay sa billiard sa natabo sa Bulilaw, Mandurriao sa tinalikdan lamang. Suno kay Councilor Doron, giligal ang pagpatigayon sa pustahan ay sa anuman nga aktibidad kaangay na lamang sa billiard, basketball kag iban pa. Dugang pa ni Doron nga ang ila ginapahanagutan lamang nga may pustahan ay amo ang cockfighting o kunbulang sa sulod sang mga arena. Matandaan nga isa ka billiard gaming ang nag-viral nga may pustahanay matapos nga nag-viral ang video sa tinalikdan lamang. Report nagikan syudad sang Iloilo. Ini si K5 Jenny Kauyonan para sa kampyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.